Antioxidant nga mention na ni Doc Ramil, picomaric acid, caffeic acid, gallic acid, ang ferolic acid pag mention na ni Doc Sam. Inatanan-tanan, ana na sa D3 Bio, but don't you know that these kinds of antioxidant found in D3 Bio are also anti-cancer? Paano? It promotes apoptosis. Ano ang apoptosis? Apoptosis is programmed cell death. Let us remember na ang cancer cell, they don't die. Kaya wala na sila undergo apoptosis. Hindi na sila Gadamo sila ya. Gadamo na lang sila gadamo. Si D3 Bio, ginapamatay sila para hindi na sila magdamo. Ginapang simintuhan sila tanan, Doc Ramil. Ti amo na nga lain gid nga pala inom ka D3 Bio kay nga damo siya mahimo nga benepisyo sa imo selula. Aside nga na magnami ang absorption sa mga minerals kag vitamin sa imo nga selula, ang nami pagid sa Sirboy kung may mag-atake nga mga kagaw, iya din pinsahan. Kag ang pinakanami, the antioxidant properties nga makita mo sa D3 Bio. Malayo kaya sa cancer. Hindi ka daliya magka problema sa mga degenerative stage. Kaya masugutan sindi, kapila na to na balik-balik mo, duha mo lang atake sa to selula. Kung hindi kagaw, it's free radicals. Free radicals. Ang pinakadamo nga klase nga kaaway, okay niyang ang kagaw ya, may kabuhi ni. Pero ang free radicals wala ni kabuhi. Wala kabuhi ya. Ang pinakamahalit kining wala kabuhi. Correct. Kadaw tok-tok nimo, amat-amaton ka lang. Pero wala sang iban nga pangkontra sining gitawag free radicals. Ang matok-tok sa aton selula, it's only the antioxidants nga makita mo man sa D3 Bio. So ibagid niya kung pala inom kaya D3 Bio. Malayo ka sa cancer, malayo ka sa mga degenerative stage, layo ang Alzheimer's disease kag iban pa nga balatian tugas sa mga kagaw sa Sirboy. So simple hon tani no, kung ginamligan ka sa D3 Bio kontra trangkaso ubosip on kagilanat, kayang-kaya ka man amligan sa D3 Bio, lalo na ikombinan mo sa DTX 500. Kung gusto mo protektahan ang imong mata, ang imong baga, ang imong kidney, ang imong heart regarding free radicals. If you have this both, kung may kombinasyon ka DTX 500 kag D3 Bio, protektado ang imong selula, nami ang imong pamatsyag, nami ang imong eyesight, nami ang imong cognitive function, nami ang imong baga. So kung ikaw bisyuhan, ikaw medyo damo na deposit sa imong unhealthy lifestyle, panahon na para magbawi, mag D3 Bio o dansang DTX 500. Impormasyon sa ikaayong lawas. D3 Bio. Problema sa tangkaso, hinana, sipon, kagubo, tugas ang virus, kag mikrobyo. Mag D3 Bio ka na. Ang D3 Bio, puno sang lauric acid na ginahimo mononorine sa atong lawas. Nga tuman epektibo sa pagpatay sang virus man o mikrobyo. Mag D3 Bio. Adlaw-adlaw. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gidang akon irregular nga regla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio ba okay gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Ikaw bala may ginapatiyag sa imong nga lawas? Ikaw bala may balatian? Hindi na magkabala ka pa. May libre nga konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina. Gani kadto na kag magpa-check up. Kompleto pa kag barato ang presyo sang mga produkto. Ang klinika ang tagimo sang DTX 500, may TC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phyto Fiber, kag iban pa. Kung di kalidad nga produkto ang ginapangita mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Para sa libre nga konsultasyon, magbisita lang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyong lugar. Sa Iloilo City, yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasig City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipanet Street, Barangay Poblacion, Ilahud, Pasig City. Sige, let's talk about more benefit na makuha ninyo sa adlaw-adlaw nga pag-inom sang D3 Bio. Si permina mo balik-balik kung adlaw-adlaw kag inom D3 Bio, no? Especially empty stomach. Grabe sir boy. Sabi na kung kagton mo halin pas baba. Tanan nga mga kagaw sa sa baba patay. Pagabot sa imong isupagos, tanan nga kagaw niya magyan patay, no? Nakanami pag ini kay may laxative siya. Tingala kag humok yung mga kon. Imong pupo, no? Tungod sa gitawag medium chain triglycerides. Ti ang glycerol, no, amo na ang isa sa mga constituents ang gitawag MCTs nga makita mo sa D3 Bio. Gina-attract niya ang water molecules para nga nami ang lubrication sa imo nga pagbawil movement. Lain gid ang D3 Bio ya, makasilingi kaya a pharmacy in the capsule.
Kampiyon. So, ang nami, ang kuya sa D3 Bio, daw kangay ni sa sang protective layer sa imong nga cells mo. Ang pinakakontra kag ginakulbaan tas tanan cancer. If you're taking D3 Bio every day, imagine nga ang cancer nga gaguba sa imong nga cell is like ulan. D3 Bio will be your raincoat. Ginapayungan, ginaprotektahan niya ang Ginakloak. imo nga mga selula. Daw ginapintahan niya man sir boy, literally. Ang MCTs found in D3 Bio which is sufficient to cover your cells nga vulnerable sa atake sa DNA nga magka-cancer. Take D3 Bio every day, protected ini agud hindi maguba ang DNA. Pinakadabis nga sa mga gwardya. selula niyo. Pinakadabis nga gwardya sa imong selula. Why labot? Kung may kagaw, hindi makatake. Oo. May bakterya, hindi makaatake. Because every cell coated, Sir Boy, sang MCT is found in D3 Bio. And only D3 Bio makahimo sa not the ordinary D3. Kung ikaw gadali sa aga kasi hindi ka nakapamahaw, take 2 to 3 D3 Bio. It will give you... Ako, Sir Boy, 5 kagina. Wow! It will give you instant energy and again, ang ni Doc Sam will basically increase your satiety level. No? But silingon, gingaan ka enerhiya, feeling busog ka pa ni D3 Bio. Ang nami pagid niya, kay during that time, nga wala ka nagkaon sang carbohydrates mo, kag D3 Bio yung usan mo, you might experience a state of ketosis na gingutom ka na. Pero gingutom ka, pero ang selula mo ya busog kay may ginatawag nga may MCTs ginkwa sa D3 Bio. Ang pinakanami pagid niya, ang ketones is all nga na process ng MCT is an immediate source of energy man para sa aton brain. So taking D3 Bio every day without breakfast is good. Para sa imo, nagniwang ka na pero may energy ka to finish the day. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:30 sa aga. Ang oras, ginadulong sa Tuscalawan sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito
ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga, Pilipinas! Mayong aga, syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas! Welcome na sa aton sining pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa Umaga, subong adlaw. Mayo 23, tuig 2025. Thanks God it's Friday, TGIF. Biyernes kita nga adlaw mga ka K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Kamusta kamo tanan? Nakabugtaw na, nakamumog na. Nakapanghimos na sang bratangan. Nakadigamo na. Nakainit na sang tubig para sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, nakadetox ka pa. Mga ka K5 live na live kita nga mabatian kag makitaan sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa inyo tagsa ka mga radyo mga ka K5. Babatian magkita live na live pinagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka K5. Kadto kamo sa aton sa official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share ang aton sa nga pagpangalagad para mas madamo pagid mga kultura naton around the world. Ang makapamati sa aton subong aga diri sa Balitang K5 sa Umaga. Kaupod nyo sa giyapon si ka K5 Ray Espeja Umalay. Sa mga overseas Filipino workers abroad naton OFW nga nakatutok subong aga-aga pa. Sa mga aton nga mga taxi patrollers nga nakapasada libot aga pa. Sa mga tricycle drivers, jeepney drivers nga nakatune in sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa mga vendors, sa mga nagkalain-lain nga merkado publiko na nakatutok man subong aga sa aton sini nga pagpangalagad. Sa mga kalenderya, sa mga panimalay nila, good morning! Mayong aga pa si Ma'am Ning Ilumba nagaupod sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning! Sa kay Bebot Bet Solosyo.
Happy Manggahan Festival Gimara! Hapon to, grabe tong mga kinananay sang anli mangga. Daw ikaw lang tumatakan mga kakipay mo. Hindi pa kamo kay ngagaw ha, subong adlaw ha, tabok sa Gimaras. Sa Domingo nga adlaw ang ila sini nga highlights ang ila cultural competition. Hapon may street dance sila dito. So kung gusto nyo magkaon sa mangga, mangumpra sang mangga, magtilaw sang mangga sang Gimaras nga matamis. Pwede kay kamo katabok anytime sa probinsya it Gimaras. Alas 4:38 sa aga sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan. Subo nga aga mga ka-K5, pila naman ka mga balita kag mga topiko ang aton sini nga pagdiskusyonan sa aton sini nga pagpangalagad. Sa masobra isa ka oras naton nga pagtalakay sa mga topiko kag pagkuha sa mga balita sa aton sini mga unit field reporters. Naka-standby subo nga aga pa sa nagkalain nila nga mga beat assignments. Dili lang sa balitang K5 sa umaga. Upod ninyo sa gyapon si ka K5 Ray Espeha Umalay. Bugtaw na, kag magsaot-saot naga pa. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Oras 39 minutos mga nakaligad mga ka K5 sa takdang alas 4 sa kagahon. Sa aton sini nga mga balantayan nga mga balita subo nga aga upo nga aton sini nga mga unit field reporters. Waon ta karon ang report ni K5 AG Cordoba, sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo, amuman ang latest market report ni K5 Rams Palek. Sa report man karon ni K5 AG Cordoba, manugbantay sang litsunan sa banwa sang San Miguel nga nakaapat na kabeses nga okon na makaapat na kabeses na nga nangawat sa amo na aresto sa distrito sa Ngaro. Anong ginakawat niya? Bintas ang lechon o kunang lechon mismo? Tingnan mo kung manuglasa ka lechon, bantay kada sang sang lechon nga ginabaligya mo. Kadakihad mo may isa kay mo man kadakihad mo may isa ka man mo kakihad nga ginasipirit kay ginausang. Hindi man na mo. Pangawat man agad karon na kulang ang kilo to mo. Ano mo kung nagutom ang manugbantay? Pinpap ko pag ika-pick up ya sang panit sang lechon o kano kahagpo ka. Sa dugang nga mga report mga ka K5 Iloilo Province ginkilalang best ICLIP implementar sang okod ICLIP implementar sa bugos nga reyon 6. Iloilo Province ginakilala nga best sa pag-implementar sang sining ICLIP sa bugos nga rehiyon 6. Sa dugang naton nga mga balita, babayi nga nagapanguwa sa kawayan sa Suba sa banwa sang Dumangas, patay matapos nalubos.
nagsabayin sang Quinto Distrito, 3 ka mga banwa. Sa may Quinto Distrito, may na-record nga napatay bangod sa dengue virus. Along-along gid sa sining dengue ha. Ma'am Jocelyn Cruz, good morning. Blessed morning ka K5 SB Noy. Ray Espea Umalay, ari naman si Auntie Medjo sang kahagikikan nga nagasubaybay gid every day sa imo. Good morning, Tita Jocelyn. Ma'am Josephine Florendo Diaz, good morning. Mary Ann Lumampaw, nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad. Tristan Watt Gulay, good morning. Sa dugang naton sining mga balita, labing unang electric taxis sa Western Visayas ginlunsar na sa syudad sang Iloilo. Alas 4:44, imbukada sang aton sining nga balita, ibaluntang lakat sang panahon with the Weng Report. Weng Weather Report, subong nga aga, kag ang kaysabihan ni Weng Senyeres. Rachel Bibbs sa Tuandog, pamati gid, good morning. Ano ang lakat sang panahon na naton subong adlaw diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, kakipay Bueng sa imo sa nga report. Yes, no, ka-K5 Ray, and of course sa aton mga ka-K5 nga nagatanaw sa aton live and nagapamati sa aton. Ang subong as of 2 a.m. kay nasang kaagahon, wala sang low pressure area nga nakit-an ang aton nga DOST Pag-asa mga ka-K5. Gani, lauman naton nga maayo ang tiyempo, kag hindi apektado ang aton nga tiyempo subong adlaw. Bali, sandig naman sa ilang forecast weather conditions, no, ang magulugal umon, tubtob magal umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan ang ma-experience naton subong adlaw. And of course sa aton nga heat index naman 42 degrees Celsius mga ka-K5 ang maximum heat index nga posible naton mabatyagan subong adlaw May 23, 2025. Alright, so tawhay, wala sang low pressure area pero ang chances of rain may araman. Ang ka-K5 Ray, ang gamay lang aton do mga 90 80 something 80% aton nga ulan subong, pero ang syempre ang ginalauman pa lang ran ang possible mga hapon kay K5 Ray kung mga silom ang pag-ulan nga aton maeksperiensyahan. Okay, ang aton nga heat index 42 degrees Celsius, no? So halong gid, stay hydrated, no? Sa aton sini nga mga kamalaman da, di ka mo magwa sa balay nyo kung way man lang kamo importante nga kadtuan kung maggrabe ka tuman ng init subong nga aga. Yes na, and of course aton naman na case sabihan mga K5 subong adlaw, no, ang hambal sang aton nga kilala. Hindi mo makilala ang kabuhi kung wala ka mawad-an, masakitan, kag magtulok sa langit nga may paglaom. Kani mga K5, no, ang struggles is part of our ang kabuhi, kag kung ano man ang kabudlay nga aton nga nabatyagan o na naagyan mga K5, ina part sang aton nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Do gusto ko mabalaan ko sino nang kilala mo. Kaya termi mo ginambal ang hambal sang aton sini nga kilala. Ang kilala ko nga hindi nyo pa kilala. Kilalahon mo pala. Kilalahon pala. Doga connect man na sa kaysabihan naton sa aton sining Ginoo ka kay Paybuen sa John 16:33. Ambalya, I have told you these things so that in me you may have peace. In the world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. So kumbaga ambalya nigin mahampalan tanaka nga sa sining kalibutan, may ara sang kapawa, may ara sang peace, no? Kakipay buweng. Despite sang mga trouble or circumstances ngayon mo ginagyan sa sining kalibutan, pati ka lang and believe in Him, ma-overcome mo ina.
bangod ara ang Ginoo sa imo. Kagipay bueng. Yes, oo. Hambalya, bisan anuman ko nga pagtilaw ang imo maagyan ka K5 Ray, no? Ay, hindi kagid ang mabal nga ang tagipuson bala naton mangin mapabilin nga mahumok, no? Hindi gid kita magpaapekto sa kung ano ang hindi ba nami wala nga ginapakita sa aton sang kalibutan. Nga pilion gid naton nga maging maayo ka K5 Ray. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart. I have overcome the world. John 16:33. Kay sabihan sang Ginoo subo nga aga. Kakipay bueng-bueng senyeres. So bless us all ang aton mga kaki-5 nga nagapamati subo nga aga, no, gabay pa nga mangin masulhay kag matawhay ang inyong adlaw, no, may ara sang peace sa inyo kaugalingon apisar nga damo sa mga troubles and circumstances, challenges, no, nga inyo sini sugalaw o kun experience subong adlaw ka kay ba weng-weng senyere. Amen gid. Amen. Amen. Si Ma'am Ning Ilomba, it's normal nga nag-struggle kita tungod si Jesus nag-struggle man sa krus sa Calvary. Pero na-overcome niya ina, kita man be strong lang and have faith. So hambalin siya nun ito sumbong. Amen! When Fred Sarmiento, good morning, Ma'am Weng and Sir Ray. And sa tanan-tanan nga mga nagapamati, Mot Ispulgar, good morning ka K5, nagapamati kami sa K5 News FM Iloilo. Salamat kid ka K5 Weng-Weng sa imo sining Weng-Weng Weather Report kag kay sabihan subo nga aga. Yes, no, ang ining update ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, inisi ka K5 Buin, 02 Senyares, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Alas 4:49 mga ka-K5 sa ato sini nga pagpangalaga. Nabi pa nga pinakamo sang Klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na naka-detox ka pa ang kapi nga kampyon sa aton sini nga mga ka-K5. Klinika DTX Coffee Mix sa may mga diabetes na muning kape nga bagay sa inyo sa aton sini nga mga ka-K5 kag Pre-Bio Coffee. Mabakali na sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itang Uy diri sa Haro, sa kilid lang sang St. Robert's International Academy, malapit sa Robinson Saro mga ka-K5 ang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itang Uy. Mabakal man ang mga produkto ni Dr. Emil Uy sa Pasig City branch naton sa may poblasyon Pasig City mga ka-K5 tupad sang Arthur Shoes. Bakal ka mo dira akag magpa-check up sang libre sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Dira sa may Kalidog branch sa may Cosmart, libre man ang check up, magpa-check up ka mo dira. Kag available man ang aton sini nga mga produkto dira sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center Dr. Emil Itang Uy. Para ang aton sini nga Mighty CD Alkaline Base Vitamin C, ang aton Klinika D3 Bio, di Superfood Supplement, kag aton sini nga Superior Antioxidants, ang Klinika DTX 500 Food Supplement kag Extend Food Supplement. Kag maramo pagid nga iban, no? Bakal ka mo dira sa mga produkto ni Dr. Emil Itang Uy nga garantisado kag napamatud-an ang epektibo para sa aton sini ika-ayong lawas. Sa may Miagao, dira sa may Orby Street Miagao sa unhan sa Miagao Public Market, may free consultations man kita dira. Nag-available man ang mga produkto ni Dr. Emil Itang Uy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga produkto nga saragid makabulig sa inyo ika-ayong lawas. Alas 4:51 sa kaagahon sa aton sini nga mga ka-K5. Blessed morning gid sa liwat sa aton sini nga mga kuturan. Thanks God for a beautiful morning. Kay gani pangapi na kamo sang Klinika DTX Coffee Mix. Samtang nagapamati sa K5 Balita sa umaga. Mary Ann D. Lumampaw, good morning. Nagapamatigid sa aton sa nga pagpangalagad. Chris Colombo Pedroso, good morning sa Ray. And Ma'am Weng-Weng Senyeres.
Nonito Sumbong, amen. 52 minutos nakaligad sa takdang alas 4 sa kagawon mga ka-K5 sa pagbalik naton konta mga report sang aton sini mga unit field reporters. Amo man mga ka-K5 ang live report sang aton sini nga patrol sa iya sini nga police reports kag sa mga sitwasyon sa syudad sang Iloilo. Pila ka mga topiko man karon ang aton sini pag-istoryahon kag ang aton sini nga tie-up tandem with the K5 Balita sa Umaga Western Visayas. Magabalik ang balitang K5 sa Umaga, kaupod nyo sa giyapon si ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhod sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicolay. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Nicolay sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan
hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ihom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Fam Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipa. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 sa ito siling pagpangalagad. Welcome back sa K5 Balita sa Ubaga, alas 5:01 sa Kagahon. Kamusta kamutanan sa aton sining mga ka-K5? Pagkatapos ang pamahaw, inom gid sang inyong mga suplemento. Kung may mga high blood diabetes, ikaw inom ka sang DTX 500. Kung ginahilanat ubo, trangkaso, sipon, nagalain ng pamatsyag, inom sang Clinica D3 Bio. Clinica D3 Bio, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Hindi na mag-inom ka magtumar sang iban pa nga D3 Bio. Ang
Ang imo baklon Klinika D3 Bio. Amo na siya ha. Klinika D3 Bio. Hindi vitamin D3 lain yung vitamin D3 nga na. No? Instead of vitamin D3, mag-Klinika D3 Bio ka kay duhagid. May vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Sa mga taga-pututa, nagapamangkot sila kung din pwede mabakalin na sa Santa Elena Butika. Dira sa may Banwa, sa may Santa Elena, available mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Pamangkot lang kamo dira. No, sa aton sini nga mga ka-K5. Klinika D3 Bio, DTX 500, Mighty C, the alkaline base ka vitamin C. Kag ang mga kape ni Dr. Ramil Itang Uy, DTX Coffee Mix, kag Pre-Bio Coffee. Oy, tabyawon ta aga para pamati ang aton sini nga mga suki nga mga tagpalamati. Dira sa may Palanggiya kag sa may Intalwan. Pototan, Iloilo. Subong nga aga nagapamati dira sa may barangay Palanggiya si Sir Von Fabiola, si Tita Ruth. Subong Tita Ruth, kamusta na Tita Ruth? Salamat gid sa inyo nga bulig. Good morning. Mami Sonia Puwig, good morning. Marlon Hermoguines. Good morning Sir Marlon. Kag si Ann, ang iya sining asawa kag anak nga si Marian. Siyempre ang aton pinalangga nga si Tita Lourdes. Tita Lourdes, good morning. Christy Puwig and Barbera sang Barangay Intalwan, Pototan. Kag sa Kyra Nicole Pedregosa, kag kay Manong Prok, kag kay Consal Rosalie Piñafel Garcia. Consal, good morning. Nagapamatigid sila sa may Barangay Intalwan, Pototan, kag sa may Barangay Palanggiya, Baskog ang signal sang 88.7 K5 News FM, Iloilo. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Mama Ritalia Bichilina, good morning. Joey Bonda, good morning SB. Ari lang kami di si Ma'am Pinky Bonda. Nagapamati sa imo. Oy, Ma'am Pinky Bonda sa Bonda family. Good morning sa inyo. Salamat gid sa inyo sa nga pagpamati. Diri sa K5 Balita sa Umaga. Good morning gid. Chris Vincent Bolsa, Helen B. Fernandez, Ma'am Helen Helen, good morning sa pinakagwapa nga kapitan sa Barangay Kansilayan, Pototan, Iloilo. Pamatigid si Kap Helen Fernandez. Good morning, Kap. Mamay kami Benedicto Maritalia Michelina. Good morning. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad. Standby ka K5 AJ Cordoba sa report naton sini sa patrol. Subo nga aga mga natipon nga mga balita ni ka K5 AJ Cordoba. Dagang aton sini nga sitwasyon subo nga aga sa palibot sa syudad sang Iloilo. Chris Vincent Blosa. Good morning ka K5 Ray. God bless you. God bless you too, Sir Chris Vincent Blosa. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad Juji Katuta. Ma'am Juji, good morning. Nagapamatigid si Ma'am Juji subo nga aga sa aton diri sa pagpangalagad sang balitang K5 sa umaga. Naka-standby na sa linya si ka K5 AJ Cordoba. Ka K5 AJ sa report, please standby. K5 News FM Kampiyon Report. Yes, K5 Ray, good morning. Morning. Yes, K5J. Yes. Timing it pa good morning mo ga. Inom ko sa ngakon nga DTX Coffee Mix. Kampiyon din, kampiyon. Kamusta nung mga balita ta subong? Oo, K5 Ray, no? Isa ka maisog nga elektrisyan, no? Ang nagmaoy, ang nagwaras sa Banwa sa Kabiya, apang arestado ini siya K5 Ray. Priso na sa Kabiya Municipal Police Station karon K5 Ray. Ang isa ka maisog nga elektrisyan, no? Kay iya sinigin pahog ganyan nga hinablos na gapon. Tapos pag-responde sini sa Kabiya Municipal Police Station, nagabit-bit ini siya sang 12 gauge shotgun K5 Ray. Alas 11:50 sang Udto ka gahapon kay K5 Ray nga tigayon ni siya nga maaresto kay ang yasin nga hinablos din nga pala niya sini nga tiroon. Horay magitiro. Wala yung mangintiro. Apang si alias Lars 55 anyos sang barangay Tigong Pabia. Ang hinablos siya si alias Cathy. Alias Cathy. Grabe nga pangalan ba? Cathy. Tawag ni gani ang anong ginhalinanaw?
Kay ini siya kang Ray, humugin ni siya kuno nakainom kaya agang kalibutan nagainom ining electrician at ibalaman naton kay Ray nga Ano lang nagmaoy lang gid siya, way sang niya sa lain na blows siya, way sa may na initan sinablos siya, nagmaoy lang gid kagintiyaan niya na blows siya sang 12 gauge shotgun. Yes, correct kay Ray, nagmaoy lang gid ni siya. Ay sus. Ti ang 12 gauge shotgun ni na recover na siya. Na-recover gid kay Ray. Ti sino nagreklamo siya na blows siya or ginikanan sing na blows siya? Mga utod. Ang iya mismo kaugalingon nga na-blows nga gintawag niya kay Ray. Ti kami edad naman ni 21 anyos mo. Oh, anong sistema pag gimao yan? Ano nagano anong ginobra sa ginablo siya that time out tapos anong gidang natabo? Nga maoy ni siya kay Ray kag ginambala niya kuno sining nga na-blows nga truhon pakron. Kaya mo to doon ang iya sining nga na-blows tikinulbaan kag na dalagan sa barangay hall kag tapos diretso ini sila sa Pabia Municipal Police Station kag Ray. Kada pag-respond based ang Pabia Municipal Police Station kuan kita kay Ray nga may nabitbit ni siya nga 12 gauge shotgun. Ano kuno ang istoryas palibot nas barangay nila ano kuno ano gimanihaw gawaras gini man permi ang yaning suspect kung makainom? Yes, kay Ray medyo may pagka maik di man ni nga tawo kay Ray. Tiway na way record nga reklamo sa barangay na? Mo pa nakaroon kay Ray ang i-double check pag naton kay verify naton dito sa barangay kay Ray. Oo, kay tikong nga delikado na mga muni classic tawo bla inom kay mo ya. Way man sang ano-ano mang tripping kay mo tawo ti way pa liwan tawo nga gitripingan mo kag tayaan mo sang armas may nablos mo pa? Kaya ano pagitayahan ko ni ban nga tawo kag nagbato. Amo na gani nablos mo pa. Magambal kay nablos either utod sang bata sang utod mo nga babayi o lalaki. Kay 5 EJ Cordoba. Kaya ang isa pa da kay Ray ka masakit no, inablo siya gani muan niya no pagidayan ko ni ban nga tawo. Ting kaso yan grave threat ko no, tapos use of firearm and violation sa Republic Act 1059 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act in relation sa Comelec gun ban resolution number 11067. Mamo until now gun ban man tagyapon subong mo sa June 11 pali kundi kita magsala ma-lift ang gun ban kay 5 AJ Cordoba. Tibot silingon bawal pa magdala kag magbitbit sang armas. Ikilabi na gid kung hindi lisensyado. Kay 5 AJ? Yes, correct kay Ray. Kay ara pa kita subong sa Comelec gun ban. Sa aton sini nga mga kay-5 ning 12 gauge shotgun niya homemade shotgun man no? Sa aton sini nga mga kay-5 ti may pamilya ning suspect. I-verify ka natin na karon kay Ray kung pamilyado niya suspect. Sige. Muning budlay kung mga maoy ka tapos may armas ka bla no tama ka delikado maugbahog kalagang magtetaya di paano ko kung ma-click mo ang trigger no sa aton sini nga mga ka-K5 kag may madalasa kada no tigulang na ni tani si si tatay ni si 55 anyos na wala lang ni na muyong kay mag-inom lang hindi sagik maoy hindi sagik waras hindi sagik ka paisog-isog kay 5 AJ? Yes, kung mag-inom, ibutang sa tiyan, hindi sa ulo. Kagi ka, pwede man ganing, hindi ka nalang mag-inom Pwede, patikid ka pa. Diba? Para way na gamobla. Balaan mo dugid nga kung makainom ka, gawaras ka gamaoy ka, torosida sa nga DTX Coffee Mix, so aga, udto, gabi. Ang tawon ta kung mahubog ka, mamuludlo lang mata mo siguro sang kanamit, namit, DTX Coffee Mix. K5 BJ? Yes, tapos parisan niya kay Ray sang extend para nga kung magkanakasaka sa bila sa palay katawo ko mag-install kurente kung di pang-extend niya. Muna sa? Hindi nga mag-inom, sagik maoy, sagik panaya, isog may mga porsel, may mga armas. Ay sos, kung makadisgrasya gani, kalot-kalot ng ulo, ibihibian lang. Forum! Mahamba lang tawag ni. Mahamba lang hindi ko hungod. Why ko kabalo sa ginubra ko? Muna bala nga mga rason blaw pero tinakadisgrasya ka na kay 5 EJ Cordoba. Sa ulihigid ang paginulsor kon matabo. Sige, kay 5 EJ dugang mo nga mga balita. Sige kay 5 Ray no, ay wala yun pa nalang gali ang presyo sang baboy kay 5 Ray. Presyo sang baboy sa Harobig Market uno. Do may ano ka pa ano ning mo nga isa ka balita ning amo na ni siya no? Okay. Sa Paltuge. Sa Paltuge Oo.
Kagapon ka kay Five Ray, no? Ambulansya kag ang pick-up nagbungganay sa Barangay Pagdugi, Dumangas kag kay Five Ray. Kaya ang karga sin isang ambulance amo ang nanay isang bata nga nabungguan man sa loud source sa Banwas ang Saraga kag kay Five Ray. So ang nanay kay nalipong minkarga sa ambulance nga mapas kung tani dito sa bata niya nga gindala sa ospital sa Banwas ang Marutak Nebo kag kay Five Ray. Apang paglabot sa Barangay Pagdugi dira gidla sa Mailiko. May pick up na nag-U-turn kay Five Ray. So, sunod sa driver ka ambulance, ayawa naman siya kung nakaserbato mo. Galing kay ang driver ka pick up naka-headset ka kay Five Ray. So, amo siguro nga wala niya mabatian. Kag naglapo na gani sa piyak nga linya ang ambulansya pero nasangit gyapon ang asang bumper ka pick up ka kay Five Ray. Sige. Sa mga presyo sa merkado? Presyo sang baboy kay Five Ray sa Haro Big Market, unod 380, TL pangulihi 340, TL panghuna 340, ulo baboy 340, boneless nga maskara na blanca kay Five Ray 340, atay baboy 200 ka kasudlan 180 kay Five Ray. Muna subong ang presyo na isang mga karne, isang baboy sa merkado publiko sa Haro Public Market na Sige, ano nga nami nga mino sa baboy? Dinuguan. Dinuguan kay kasudlan aya. Kung mga unod be? Pochero kag adobo Paano magluto pochero? Saging, pichay, bab. Five Ray. Di paano magluto? Paano magluto? Tagi tudloy sila step by step. Primero, makihat kita sang ahos, Bombay. Kung bet ni pagid butangan kamatis, butangan nyo kamatis. Tapos bisahon. Okay. Bisahon kagay Five, tapos lunod ang baboy kaga medyo pa pula-pula hindi siya para madula ang langsa kagay Five. Then pag pula-pula niya na sa bawan, pagbukal ilunod ang saging. Tapos timplahon. Pag okay ng timpla, butang pitsay o kontripolyo kagay Five. Tapos anong seasoning? Seasoning pa? Ano na kayo kay Five? Ano pang imo pang palasa kag ginabutang? Siyempre, Nor Cubes kag Magic Sarap. Grabe ba nag-promote ka pa ba? Hindi ka naman, bal ka nga pagpalangga. Sampat gid ba no? Sampat ng pochero. Nga baboy. Tapos parisan pag pwede man imong pochero. Pirito. Ang manok pwede man ka pochero. Paborito na ni Kakipay Karen ng pochero nga manok kapinta kon paa. Paa? Ang saging niya kasi no paborito? Kay Kakipay Wade. Sige, salamat kid K5 AJ Cordoba. Alas 5:15 oras ato sini nga pagpangalagad sitwasyon sa palibot na din kamusubong. Tulong kita sa airport no kay magadulong kita kay Gilma, K5 car. K5 Angel may syudad sa stay sila mapalawag ma-cover sang palarong pambansa 2025. Kay kamusta ang lalagyan pa kadto airport? Subong aga damo man na sa lakyan ga pa kadto airport? Sa subong kay February may distro tawhay pa apisa masanag na ang panahon matutawhay pa man ang kalsada diri kay K5. Pero medyo nagagumbuhom. Ma-cover sila sang palarong pambansa sa Ilocos Norte. May mga pila ka mga sporting venues ni sa Maylawag, Batac City, San Nicolas, Pasaken, Bacara, Vintar, Dingras, Sarat, Pidig, Burgos. Amuring mga areas sa mga sports events. No, sa aton sini nga mga ka-K5 nga balantayan because this is a palarong pambansa, a national sports competition sa aton sini nga pungsod nga kung diin nagarepresentar dire ang bugos nga Western Visayas Region 6 na ni ka-K5 AJ Cordoba ang ginarepresentaton Region 6 no. So ginatinguan naton kag we are hopeful nga
kahit papano madalaman lang sa top 3 ang aton sini nga rehiyon sa may pinakamataas kag pinakamadamo nga medalya nga mapauli sa pagkatapos ng palarong pambansa kay PBJ Cordoba? May kakipabre. Kagang ako niya kakipabre nga ginabantayan niya, ang football sang Marapak Nuevo. Te ang iba niya ang volleyball sang Taytong to. No, si Brianna, amo ginang ginabantayan ni Kaki5 Melmar de la Cruz. Di si ginadamgo yan na ang spiker sang tawag ni ang middle blocker kag spiker sang Taytong College, no, sa may Bacolod. Si Brianna Bla, no, Kaki5 AJ Cordoba. Mamuti ang palarong pabansa. Damo na da nga mga scout sa personalities ang ara da nga nagalantaw kang nagapanilag sa inyo nga mga performance, no, sang mga athletes naton Kaki5 AJ Cordoba. Kay pagkatapos sina sang palarong pabansa kag makita nila dumay potential ikaw, no, basi opiran ikaw nga mangin scholar, no, sang mga dalagkuan nga mga university sa Pilipinas. No, pwede ka nga nila opiran sa Ateneo, sa Lasal, sa National University, sa Inyo, sa FEU, sa UP, no? Kung diin pagid nga mga sikat ka mga eskwelahan Kaki5 AJ Cordoba nga mangin scholar ikaw, why ka sang baydan, no? Nga kuhaon ikaw nilang professional athlete nila sa ila sining eskwelahan Kaki5 AJ Cordoba. Amo na siyang tion nga ang mga kabataan dapat magpakitang gilas gid dira sa may palarong pambansa Kaki5 AJ Cordoba mo. Yes, correct, Kaki5 Ray. Te may mga team kita nga gindala didto. Ara na subong idulong mo sila sa airport. Si Kaki5 Melmar de la Cruz, si Kaki5 Karen Badilla, si Kaki5 Angel May Ciudad, no? Kaki5 AJ Cordoba. Yes, correct, Kaki5 Ray. Ari upunta di sila subong excited na sila mag-cover dito Kaki5 Ray. Ang paborito nga sports ni Kaki5 Melmar, volleyball. Volleyball, kay ara dang crush ya. Si Kaki5 Karen, anong paborito yung sports? Laban-laban Kaki5 Ray. Basketball yung paborito ni Kaki5. Basketball boys. Basketball ang paborito ni Kaki5 Karen. Basketball, pinagpapasa-pasa lang siya. Amo na? Batian niya, why? Liwata siya. Ni liwat, ikaw si liwat. Basketball kuno ang imo paborito nga sports kay ano na, be? Pinagpapasa-pasa lang siya. Pero na-assess na ini siya Kaki5 Ray sa maayo nga kamot. Okay. Si Kaki5 Angel May Ciudad, ano nang iya nga paborito nga sports? Kaki5 Angel, ano kanong paborito mga sports? Taekwondo, ano Kaki5 Ray? Taekwondo. Grabe ba? Pala inom ni siguro extend food supplement. Amo ning magnobya ka kay Kaki5 Angel May Ciudad, hindi ka gid magsala kay Kaki5 AJ. Hindi naman kita Kaki5 Ray pwede. Oo, gani, pero namin ko kung may magnobya bala siya, hindi ka gid magsala kay malungi gid ang ulo mo. Laban-laban yun. Taekwondo ya gusto ya mo. Sa aton sini nga mga Kaki5. Sige, salamat kid Kaki5 AJ Cordoba sa imo sini nga report subong aga. Sige, ang nga balita no ginadulong sa inyo sa kaluwas sa D3 Bayo para sa busipon nila na kagtrakaso mag D3 Bayo ko sa patrol si Kaki5 Ramilo balik ini naman si Kaki5 AJ Cordoba para sa kampiyon nga balita sa Facebook ikaw Kalingawan sa Iloilo number 1 na kita K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitan K5 sa Umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitan K5 sa Umaga. Ma'am Erlena Tilarma Goles, nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad. Ma'am Bibing Vivian Pagtulunan, Arporas Cardinal, Arnold Sikat Gutierrez, good morning. Kahapon mga ka-K5, nagpagwa sang order
si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa tanan sini nga mga kabinete o kon cabinet secretaries, no? Nagpanawagan siya nga ang tanan nga mga cabinet secretaries, no, mag-file sang ila sini mga ka-K5 nga courtesy resignation sa aton sini nga mga kuturan, no? Magambal ka nga courtesy resignation sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. Ining imo sini nga intensyon o kon pagpabutyag nga magabuya ikaw mga ka-K5, magabuya ikaw sa pwesto bilang cabinet secretary sa aton sini nga mga ka-K5. Di ko magambal ikaw nga cabinet secretary, amo ni siya ang mga ginauyatan nga mga posisyon mga ka-K5 sa nagkalain-lain nga mga departamento o kon government agencies, no? Sa aton sini nga mga kuturan sa may pungsod Pilipinas, sa aton sini nga gobyerno, no? Ano ni siya nga mga government offices, ano ni siya nga mga government agencies, no? So just like for example, kung sekretary ikaw sang Department of Education, kung sekretary ikaw sang Department of Transportation, kung sekretary ikaw sang Department of Tourism, kung sekretary ikaw sang DENR, kung sekretary ikaw sang DMW, Department of Migrant Workers, no? And so on and so forth, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan, ti kadamo-damo nga daan sang cabinet secretaries. Hindi lang niya kuon nga isa lang ka cabinet secretaries ang ging panawagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magpasa sang courtesy resignation, kundi tanan nga cabinet secretaries siya ang ginpapasa ya sang courtesy resignation mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan, ano ang rason, no, sa aton sini nga mga ka-K5 sa pagpapasa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag pagmando sa mga cabinet secretaries siya nga magpasa mga ka-K5 sang courtesy resignation. Naging talk of the town ni kahapon dubogos nga Pilipinas na tingala nga ipa-courtesy resignation sang presidente ang bilog sini nga kabinete. Nano nadulaan na sa sangsalig sa bilog nga kabinete. Ti may mga speculations and mga hambal nga it is because of the result sang pagulang tapos nga midterm elections kung sa diin mga ka-K5 do gamay lang ang numero sang line-up ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga nagdaog sa pagka-senador sa mga ginpang-endorso sini. So isa na sa mga ginalantaw niya nga rason, no, sa aton sini nga mga ka-K5 kagti sa mga eksperto pa ginasala ni kuno sang presidente, ginalantaw kuno, gina-loyalty check, ginalantaw kay base may mga traidor sa gabinete ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mga ka-K5. Amo na siya nga ging patawag ya ang tanan-tanan niya nga mga cabinet secretaries nga magpasa sang courtesy resignation. Ti kahapon 25 ni sila tanan kabilog, no, halin sa DSWD, DOTR, DICT, DMW, DOT, Department of Budget and Management, DA, Department of Agriculture, DOF, Department of Finance, MMDA, PCO, DNR, Executive Secretary pagin, no, si Lucas Bersamin, Department of Economy, Planning and Development, ang DepEd, DND, sa aton sini nga mga ka-K5, Department of National Defense, Solicitor General, Department of Energy, Department of Justice, DOST, Anti-Red Tape Authority o kon ARTA, Department of Human Settlements and Urban Development o kon DHSUD, DILG, Agrarian Reform, NSA, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kag ang Department of Health sa aton sini nga mga kauturan. Amo ni siya ang mga cabinet secretaries ka nagpasa sang courtesy resignation, and in fairness to them, no, nagamba sila nga ti mapasa kami because this is the order of the president, no, and as a good follower, no, and a member of the cabinet, ambal nila patiho nilang presidente kay kabalo sila kung ano man ang katuyuan kag para sa diin ang katuyuan sang presidente. So ginsapol ni sila kapon kung hindi kita magsala ni
President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag nag-ilistoryahanay no sa aton sini nga mga ka-K5. And suno sa mga information, ang ila ginistoryahan is of course ang pagpabaskog pagid sang ilang administrasyon kag ang pagdumala nga malayo sa ginatawag nga korupsyon mga ka-K5 sa aton sini nga mga kauturan kay ti ang iya sinigin express pagid ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ining bago lang tapos nga eleksyon sang midterm kung sini ang mga senatorial tickets sini sang 2025 midterm polls no sa aton sini nga mga ka-K5 ang nagserbi nga sign sa Marcos no nga signal sang public dissatisfaction sa iya sining gobyerno kay ti halos tanan sang iya sining or kalabanan sang iya sining mga gimpang-endorso nga senador wala nagdalalaog mga ka-K5 no sa aton sining mga ka-K5 ti amo ni siyang nakita ya nga because nga wala ya mabitbit kag wala magdalalaog ang mga senador it seems like nga ang mga public no ang public trust sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos nagdubo mo na nga balya nga dissatisfaction with his government direction. That is why nga gimpatawag ya tanan-tanan mga ka-K5 nga mga cabinet secretaries siya. So wala pa ni hibaluan sa aton sini nga mga ka-K5 no amo nang pinaka-latest kahapon kung ano ang mangin plastada sini no. May mga cabinet secretaries bala siya nga i-retain sa ilang pwesto ipabilin o kung may mga ibulos siya nga bago no sa mga cabinet secretary sini ngaging papasa ya mga ka-K5 sa ginatawag nga courtesy resignation ni President Ferdinand Bongbong Marcos. And for the entire history sa mga nagpulungko nga presidente sa pungsod Pilipinas daw si President Ferdinand Bongbong Marcos lang ang nagpatawag sang tanan-tanan gid nga ginrekwarya nga magpasa sang courtesy resignation ang iya bilog nga gabinete mga ka-K5. Balita K5 sa umaga. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Alas 5:29 sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5. Diri sa aton sining pagpangalagad sa Balitang K5 sa umaga konta ang mga report anay sa aton sining mga unit field reporters nga naka-standby sila naglain-lain nga mga beat assignments. Unang tang report ni ka-K5 Aaron Refollo, babayi nga nagapanguha sang kawayan sa suba sa Banwa sang Dumangas, patay matapos nga malumos. Sa report ka-K5 Aaron, go ahead. February patay sang nalamo si Eden Aquino, 57 anyos, samtang nagapanguha sang kawayan diri sa may barangay Pulao, Dumangas, alas 2:10 kahapon sa hapon, Mayo 22. So kay Police Senior Master Sergeant Efren Gonzaga, investigador sa Dumangas MPS, nagapanguha sang laya nga kawayan ng biktima sa likod lamang sa ilang balay, kinabanta 20 metros ang distansya. Base sa investigasyon, nakita na rin siya sang iya kasilingan nga nagalutaw na sa tunga sang suba. May posibilidad man suno sa pulis nga nakadanog ang biktima rason nga nahulog sa suba, dugang pa nga hindi sa kabalong nga maglangoy. Ginhingagaw pa siya dala ka kay Ray sa malapit nga ospital pero gindeklara nga dead on arrival. Kumbinsido naman ang pamilya ka kay Ray nga wala sang foul play nga natabo sa ila nga himata. Kagini nga balita nga nadulunggid sang Kalawan sang extend food supplement for men kon wala na blas ang puwersa nga magdabing-labing kay misis mag-inom lang sang ining suplemento ni Dr. Ramil Uy kay sigurado masatisfy gid sa imo si misis. Magluwas tira nagapanami man sa sang blood circulation kag nagapahilway sa aton nya korason sa posible mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 2 FM. Salamat gid ka K5 Aaron Refollo. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. 31 minutos sa kaligad sa takdang alas 5 sa aga. Sa Iluanta report ni ka-K5 Kimberly Caluyo, 11 nga electric taxi sa Western Visayas ginlunsar sa syudad sang Iloilo. Ka-K5 Kim sa report.
Kay-5 Ray ginlonsyar sang Quarry Taxi nga nakabase sa syudad sang Iloilo ang labing una nga electric taxi sa Western Visayas nga tinutuyo nga malabot ang sustainable kag modernized nga public transportation. Angot diri duha ka mga electric vehicles ang opisyal na nga nag-abot sa diin ginaproseso sa karon ang mga permit bilang pag-comply sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Memorandum Circular 2024-007 sa rin nasaad diri no ang mga pagsulundan sa pag-issue sang Certificate of Public Convenience sa kon CPC o kung inimang prangkisa no para sa pag-operate sang electric taxis. Base sa inisyal nga plano sang nasambit nga taxi operator, maga-deploy sila sang 5 ka mga electric units sa diin, ginalauman nga mag-aabot sa masurod nga mga binulan ang duga nga 3 ka mga units. Tion nga maaprubahan na ang permits sang 2 ka available nga unit, magasugod na ini sa pag-operate agon maka-cater sang mga Ilonggo commuters. Nagtambong sa nasambit nga launching sanday LTFRB Regional Office 6 Director Richard Osmeña kag LTO Regional Office 6 Assistant Regional Director Jack Kunlo. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy, amo ang Mighty C, D3 Bio kag DTX 500. Mabakal man ini sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Salamat kid ka K5 Kim. Kaya magambal ka electric taxis ni Wainiga ginatugungan. No, gina-chargeable ni nga mga salakyan sa aton sini nga mga ka K5. Labing una nga electric taxi sa Western Visayas. Samuel Bilbao ka Mariosa, good morning. Nagpamatigid sa aton sini nga pagpangalagad Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Laura, Ma'am Ninfa Tahala sa pinalangga nga Iloy ni K5 Macho Kulit. Nagpamatigid sa aton sini nga pagpangalagad kay Sir Bini Hermano, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning kay sa aton sini nga mga taxi patrollers. Nagkatutok sa aton sini nga pagpangalagad. Herhino Sumagaysay, good morning Sir Ray, watching from Barangay Bulabog, Bingawan. Shout out lang sa kay Ronito Panaligan family. Sumagaysay, Melo Casa. Nagpamatigid sa K5 News FM Iloilo, K5 Balita sa umaga. Salamat kid sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 5:34 ang oras sa aton sini nga pagpangalagad report ni ka-K5 Ridge, 3 ka mga banwa sa Quinto Distrito may na-record nga napatay sa dengue. Sa aton sining report, ka-K5 Ridge Di Mayo. Sa report, please kami. Nagapadayon ang pagsaka sang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo nga subong naglabot na sa 1,742 ka kaso kag may siyam nga napatay suno sa pinakaulihi nga datos sa nga Iloilo Provincial Health Office o kun IPHO. Suno sa record sang IPHO ka-K5 Ray, halin Enero 1 tubtob Mayo 17 sini nga tuig, 3 ka mga banwa sa Quinto Distrito nga may na-record nga napatay bangod sang dengue. Ang banwa sang Sara may 1 ka napatay, samtang ang Carles may 2 ka kaso, kag ang Balasan may 1 man ka napatay. Ginapanawagan ka-K5 Ray sang gobernador ang kooperasyon sang tanan nga pumuluyo sa pagbulig sa kampanya nga Limpyo Iloilo kada Lunes nga lihok kontra lamok, 1 ka probensya-wide nga pagpanglimpyo nga ginahiwat kada Lunes sang alas 4 sang hapon. Sa karon ka-K5 Ray nagpagwa man sa Executive Order number 29 series of 2025 si Governor Arthur Defensor Jr. nga nagapatuman sang mas pinasangkad nga search and destroy operation batok sa mga lugar nga ginapangitlugan sang lamok ilabi na no sa mga barangay nga may mataas nga kaso sang dengue. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Ang DTX Coffee Mix mabakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kagako naman si K5 Reggie Plazuala Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Salamat din kay K5 Reggie Di Mayo sa imo sining report. Maghalong gid ang tanan ang dengue hindi lahog-lahog ini no. Makabatsyag kamo sang ilanat nga nagalabot na sa isak semana or 5 to 7 days
ipakonsulta nyo ng inyong sitwasyon o inyong mga kabataan, no? Kay base may sang dengue infected ka nga virus sa inyo siningalawas. Pero kabalo bala kamo nga ang pag-inom adlaw-adlaw sang Klinika D3 Bio ang masara nga makapugong o kon makatapna, no, makaprevent mga ka-K5 sa sining dengue virus. Kay ang Klinika D3 Bio nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil ang may sang antiviral kag antibacterial properties, antifungal properties nga saranggid makapugong sa mga viruses nga nagasulod sa aton sining lawas. Kay gani mag-inom sang Klinika D3 Bio mga ka-K5 ang produkto ni Dr. Ramil Itang Uy nga mabakalgid sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa iyang mga klinika kag sa mga butika nga malapit sa inyo. No, ang Klinika D3 Bio may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. Napamatud-an ni sang Department of Science and Technology sa DOST Pag-asa nga asang DOST nga mabisa nga pagtapna sa mga virus kag bacterial infection, no, sang Department of Science and Technology. Sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic, no, amo nang ginainom sang aton mga kulturan nga may mga mild symptoms sang COVID-19. Ginapainom sila sang virgin coconut oil, sang extra virgin coconut oil kag napamatudan nga 99% sa ilang nagalayo. Susubong ipabaskog din ni Dr. Ramil Itang Uy pinagi sa pagkombinar sang vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Ang vitamin Klinika D3 Bio nga may vitamin D3 kag may extra virgin coconut oil. So bakalgid pangtapna sa mga viruses, sa mga ilanat ubot rang kaso para mapatay dayon ining virus ang dengue nga no. Aton sini nga mga ka-K5 kay halit ni kung kaysa, no, sa aton sini nga mga kuturan budlay na ko maglala kag mapabayan ang aton nga sitwasyon mga ka-K5, no, sa sining halit nga dala sang lamok nga may dala nga dengue virus. Magpanglimpyo sa palibot gid taon kundi nagabalay ang lamok pangtakloban ng mga ginasuputan nyo sang tubig, no, sa aton sini nga mga ka-K5 mga ginapunduhan da sang tubig panglimpyuhan ninyo ang mga hilamon nga nagadalamol da panggabutan nyo na ginabalayan na sang lamok, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Ang mga barangay officials naton, no, dako maning responsibilidad nila sa pagpatuman sang pagpanglimpyo sa aton sini nga mga ka-K5 sila barangay nga malisen o kon mapahagan-hagan ang ining mga kaso sang dengue sa ila sini nga mga kabarangayan. Mas manami gani kung 0 cases gid sila, no, sa aton sini nga mga ka-K5. So dako ang responsibilidad man sang mga barangay official sa mga ginikanan sa mga tagbalay, no, nga malikawan ining mga kasubong sining nga mga balatian. Good morning gid kay kagawad Pariente RB Gilyama nga nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad. JD Braga, good morning. Mama Maria Elina Gilyama sa aton sini Pariente da sa Mamaros Potota nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad. Alas 5:40 connect na kita dugay-dugay sa aton sining tandem sa Western Visayas. Opo ng aton sining mga anchors diri sa Western Visayas mga ka-K5, no, sa aton sining pagpangalagad. Pero bago ina mga koturan ko, ang report ni ka-K5 Alex Escalante sa bay naman sang provincial capital. Ang Iloilo Province kilala nga best e-clip sa pag-implementar sa bugos nga Rehiyon 6. Ka-K5 Alex Escalante sa report, please come in. Ginkilala bilang Best Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLIP Committee Implementer sa bugos nga Western Visayas sang Department of National Defense Task Force balik loob ang Iloilo Province. Ang pagkilala ang ginhatag kadungan sang Task Force balik loob 7th founding anniversary sang Armed Forces of the Philippines Commissioned Officers Clubhouse sa Tejeros Camp, General Emilio Aguinaldo, Quezon City. Ang award ang ginbaton ni Provincial Social Welfare and Development Office Acting Provincial Government Department Head Rani Melvi Cuarte kag ni Provincial Planning and Development Office Acting Provincial Government Department Head Val Meluhan nga nagrepresenta kay Iloilo Governor Arthur Nafasir Jr. Lakip sa mga nagpadaog sa Iloilo Province
amo ang masunod nga mga pulisa nga naga-suporta sa mga ICLIP beneficiaries. Una diri ang Educational Reintegration Assistance Ordinance sang Iloilo Province, so Provincial Ordinance number 2024-328 kag ang Kapatiran Educational Reintegration Assistance sang Iloilo Provincial Government o Provincial Ordinance number 2024-330. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix. Klinika DTX Coffee Mix himo sa chia seeds amargoso kag de-sugared sugarcane extract powder. Sarang maka-detox sa tanang mga toxins sa sulod sang inyong lawas. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Salamat kay Alex. Kampiyon ng signal, naka-DTX 500 naman kami. Naka-extend so food supplement ko, kita mo extended. Grabe. So mga kikipab, kampiyon nila niya sa mga products natin, kampiyon, kundi sa signal mo pang kampiyon. Back to you, Sir Michael. Kampiyon man ang signal sang Bacolod, diri sa Banos ang Kalibo, kabilog nga probinsya, akla nagataliti, agaulan gamay. Sige, kumusta na ito ang signal ni Sir AM? Sir Ray, good morning. Kumusta ang signal natin, Sir Ray? Good morning. Good morning, ka-K5 Michael. Sa aton sining mga ka-K5 Western Visayas, loud and clear ang aton sining signal diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. May nga sa tanan. Damo salamat, Sir Ray. Diretso kita subong sa Antique. Sir Nestor, kumusta ang signal sang Antique? Good morning, K5 Western Visayas, Sir Michael. Loud and clear, nakapangapirin kami kang DTX Coffee Mix kag pagrigos naman kayo na nagamit kami kang DTX Beauty Soap and Klinika Deo Fresh para all the way fresh kita, K5 Western Visayas. Balik kanimo, Sir Michael. Kampiyon ng signal sang Antique. Sir Julets, good morning. Sir Mike, good morning. K5 Western Visayas, mayong aga, naka-DTX Coffee Mix mga taga-Kapisa. Balik sa imo, Sir Mike. Kumusta? Salamat, Sir Juliet. So, umpisa natin, kumpleto na ang barkada mong tunay para maghatag sa kampiyon ng mga balita sa bilog nga Region 6 kag Negros Island Region. Unahon tang ma-cute natin sa Negros Island Region. Daddy Babe, Sir Robert, good morning. Diri sa amon sa syudad sa Bacolod, manaya-naya ang panahon, wala sang problema, wala sang weather disturbances, pero padayon ang pila ka mga operasyon sang aton siningang mga pulis. Sa sining karon lang mayara sang nadakpan to ba 1.2 million na naman nga shabu to nadali sa aton siningang mga kapulisan. Pero sa gyapon apisar sa madalag ko kag mga pila ka mga milyon nga mga recovery sa worth of sa mga worth of shabu. Pero sa gyapon padayon sa gyapon kung may mangkaladagpan ang nagbulos ba tag 5 ka personang mabulos, ano pagkahimo sini, ano pagka eradicate sini, ano pagkapapas ang mga shabu di may nagkaladagpan kadamo sang mga bulos. Ginsabat sang ato sini nga pulis kamanti may mga bulo balita nga nagagawa nga kuno ang mga nagkaladakpan to kagang mga nagpang-confiscar to yang nga mga mga shabu gin pang-recycle lang sa aton nga mga pulis, which nga kini ginsabat sa aton nga pulis nya wala ini sang kamatuoran ang ining mga balita nga may mga recycled sa mga ebidensya. Sa iban pagid nga mga balita, ka-K5 Western Visayas, halit sa agrikultura sa La Castillana kag Valladolid na sa paglupok sining bulkan naglabot na sa 1.8 million pesos. Kag ini hindi pa masagihapon masigurado kung bala diri lang hasta ining figure kay manti wala sa gihapon nagapahuway ining si Mount Canlaon. Pila ka mga barangay ang nahalitan, amo ang barangay Kamandag, La Castillana kag ang Bagumbayan sa Gua, Banawa kag barangay Bayabas sa Valladolid. Ining mga kauturan naton sa palibot sang bulkan sa gihapon nagapangamuyo nga kuntani magpahuway na si Mount Canlaon. Aring na do, tiyan mo na mga balita namon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Back to you, Sir Michael. Salamat, Sir Robert, Daddy Babes, no? Grabe, 1.2 million nga balor sang droga naman. Sige, doon natin yung mga balita, no? Damo salamat, Bacolod. Diretso kita sa Iloilo. Sir Ray, good morning. Anong mga balita sa Iloilo?
Good morning, Western Visayas, no? Ang mga balita na to nadulong din sang DTX 500 food supplement para sa may mga high blood kag diabetes. Tatlo ka mga na-record nga nagkalamatay sa dengue. Ang na-record sa Quinto Distrito sa 5th District nga bahin, mga ka-K5 Western Visayas diri sa Iloilo, no? Sa 1,742 tanan ka mga cases, isa ang napatay sa Sara, sa Carles isa kag sa Balasan na isa. So nagpatimaan ng ining ang kaso sang dengue ang tama ka seryoso, no, diri sa may probinsya sang Iloilo kag ginapanumduman gid sang aton provincial government sa pagpanguna ni Provincial Governor Arthur Defensor Jr. ang pagpatuman sang 4S strategy kag pagpangabay sa mga kabarangayan nga magpalinton sang pagpanglimpyo sa ila sini nga palibot agud malikawan ining halit nga dala sang dengue sa aton sini nga mga kauturan. Sa dugang pagid naton sini ka mga balita diri sa may probinsya kag syudad sang Iloilo, ang tiyo nga nagyaturo sang agwa di Pataranta nagmaoy ining 55 anyos nga taga barangay Tigong Pabia sang kahapon nga adlaw pasado alas 11 sang aga matapos ka mag-inom kag may agwa di Patarantang ulo nagkuha sang 12 gauge shotgun kag gintayaan ng iya sini 21 anyos nga hinablos siya balang kontraya pero wala man sila sang gimbaisan, way man sa may nasawayan. Nagtripping lang nga gintayaan niya hinablos siya sang 12 gauge shotgun kay hubog. Kay ang Comelec Ganban way pa matapos sa June 11 pa matapos kaso nga may kangtanan sa grave threat kag paggamit sang armas nga nagabayular sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act in relation to Comelec Resolution number 11067 ang pagpatuman sang Comelec Ganban. Preso sa karon sa Pabia Police Station ining si alias Lars nga 55 anyos. Amo na mga balita naton diri sa may syudad sang Iloilo. Ka-K5 Michael, back to you. Damo salamat ay AM Ray sa mga balita da, no? Grabe kung hubog tanin di magmaoy. Diretso sa mga balita, dahil ko mga balita sa Rojas City sa kay Sir Julets. Good morning, Sir Julets. Mga balita diri sa siyudad sa Rosca probinsya sa Capiz, ang NFA Capiz ang nagpasiguro nga may bastante nga supply sa bugas lakip na ang palay pa sa karon nga 2025. Suno kay acting branch manager sang NFA Capiz nga si Mr. Andy Ustan, ibisar pa nga may ara sa kalamidad. For example, may ara 23 ka adlaw sa ranggid nga masuplayan ang Capiz ang pagkaon. 80% ang supply sa bugas kag humay ara naka-stock sa warehouse sa may barangay Bulo, NFA Capiz sa iban pa nga mga kabanwahanan. Samtang sa dugang balita sa nagahilapit ng palarong pambansa 2025 ang probinsya sang Capiz may 16 kami ka-atleta. Amo gid ni kadamo 16 gid. Ara na da sa may Lawag City sa Ilocos Norte nga magapasakop kag ginalauman nga makakontribute man kami sa bulawan nga medalya kag isa sa mga ginalantaw na mondio ang reyna sa 100-meter hurdles nga si Miss Angel Villagracia, isa sa ginasigahom nga makakuha sa gold nga medalya kay bangod ining isa na kakabahin sa Philippine National Team sang Philippine Athletics Track and Field Association o kon PATAFA. Amo ni mga balita diri sa amon. Balik sa imo Sir Mike. Damo salamat Sir Juret sa mga kampiyon ng mga balita, no? Dire-diretso kita kay may dito naman ang atleta sang probinsya sang mga taga-Aklan. Doon natin yung mga balita, masaylo kita sa Antique, no? Sir Nestor, good morning. Kumusta ang mga balita sa Antique? Salamat gid Sir Michael. Sa probinsya kang Antique may nadakpan kagabi isara ka street level individual na bulan kang ginasuspitsahan 3 ka gramo kang shabu nga nagadangat ang kantidad na sa 21,000 pesos. Ang suspitsadong ginkilala kay Irol Vicente, no? 30 anyos soltero kag residente kang Funda Dalipe San Jose. Rugto na dakpan sa Purok 2 Barangay Funda Dalipe San Jose kag sa talad regenre na unong sa Lakapsel kang San Jose Municipal Police Station. Sa dugang pagid nga mga balita nagdangat kay 5% Visayas 963 or 963 kama kaso kang adolescent pregnancy ang na-record kang Office of the Provincial Population Office kang probinsya
katong nagliga nga tuig 2024 ang may pinakaduro nga banwa dyaw kaluya ho, may pinakaduro 137, ginasundan kang San Jose nga 105, Hamtik 96, ang Kulasi may 88, kag ang Sibalom ko 77. Nagaedad kuno dyan sa K5 Western Visayas kang Pulo teb 14 anyos ang jang mga borosong 28 kuno kadyak nanda, samtang ang 935 nagaedad kang 15 teb 19 anyos. Marapira ka mga balita Ariya Santique, balikan mo Sir Michael. Damo salamat Sir Nestor sa mga balita sa Antique. Kag sa mga balita diri sa Banosang Kalibo kabilog nga probinsya ng Aklan, nag-abot sa 18 ang mga napatay sa vehicular accident diri sa bilog karon nga Aklan nga wala sing nagakaigo nga driver's license, no? Amo ning pagpayag ni Police Captain na Ayon matapos nga may interview sa ginasugid nga ang kawad-an sa lisensya. Amo ning rason nga wala kasang nagakaigo nga ihibalo pag-abot sa mga traffic rules and regulation. Amo na nga involved sila sa aksidente, kag ginahambal gid nga dapat magsuksok sang helmet kung nagamaneho sang motorsiklo K5 Eastern Visayas. Doon natin yung mga balita, may ginpatigan nga buy-bust operation, 7 ka ginaaligar nga suspected na Shabu ang na-recover sa isa ka suspect nga ginkilala kay alias Alden 48 anyos, taga-poblasyon Bangan isa K5 Eastern Visayas. Nakuhaan sa sang isa ka sasig kag 7,000 nga buy-bust money kahapon kag o kabalik kagabi kag sa ginpatigayon nga body search. Anong kasasya man ang nadugang nga nakuha sa iya kag magapangatubang siya sa kaso nga Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 K5 Eastern Visayas. Dugang mga balita, speaking of dengue, no? Naglabot na sa 385 ang kaso sang dengue diri sa Aklan kag may panibagong kaso nga 12 nga kaso sang dengue diri sa Aklan na K5 Western Visayas. Kag sa katapusan nga balita, community hospital, nag-groundbreaking namin kami kahapon kag ginahandog gid subong kinahanglan may community hospital Banwa sang Kalibo. May 1 minute pa kita sa aton yung mga balita, no? Ano ang mga may panugyan naton sa aton yung mga kaupda naton subong Sir Daddy Babes, no? Kag Sir Robert especially karon nga daw nagasaka ang kaso sang dengue. Osto na may mga kaso sang dengue diri sa amon amo man na ginabulabantayan te pero ang atong sininga Bacolod City Health Office haraman may mga personnel naman sila nga nagalagaw kag kadto sa tagsa ka mga barangay. Pero ang mas ginabantayan gid ang ining pagbukas sang palarong pambansa. Subong ka man may mga Negrosanon kita kag kilala sa patag sang volleyball nga mo ni ginabantayan karon kag basketball. Mga K5 nga mong magasambuha dito sa Luzon sa Ilocos Norte. Likaw sa dingge, magpag-on ang inyong immune system, mag-Power Trio DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Amo na yung pinaka-importante. Baktoyo, Sir Michael. May coverage man kita sina kami mga upod na dito sa palarong pambansa. Sir Ray, good morning. May gusto kayong paabot? Good morning, K5 Western Visayas. Well, ang kaso sa dengue, expected naman no every year ko tag-ululan kagati gabay pa nga aton mga koturan sini may mga ideas na kung paano matapna ni no ang aton nga intervention sa aton gobyerno dapat mapasangkad man ng ila kampanya against sa dengue. Pero ang bal ni Papang Waves kay na excited kita kay may mga atleta kita para sa palarong pambansa no. Pero pati kana siya isa man lang atleta ang ginabantayan niya didto sa palarong pambansa. Kung pasugiron mo siya sa piho pero isa na kabilo ginabantayan niya nga middle blocker kag spiker balang siyang Taytong College. Bala pa. No alarms mo diba? Sir Michael, back to you. Pareho kami si Ray. Oh, grabe ba? Gangirit lang sinistor na palingga pero gambal man na ako man. Daw among K5 SM Visayas, Sir Michael, Sir AM. Ligad ko sa Antique daw amo man to gina laaw-laaw naman ni K5 Jing Melo. Balik ka mo Sir Michael. Sir Jolets, bago ta magtakop, Sir Jolets, basi gusto mo man mas Taytong? Amo gid Sir Mike. Kay pas man lang sila kataas ni Sir Babe, si Sir Babe taas man dungan. Sir Mike, balik si mo. Korea mo yan, 5-7 tayo. Honest naman, hindi ko na bagbalik sa inyo. Okay. Salamat. Salamat kay 5 Western Visayas.
K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Good morning, Ged, sa aton mga listeners, sa kay Bongkat Katedral, sa kay Lorena Serrano, Chow Oy Chu, Sir Chow, good morning. Salamat, Ged, sa imo sining paggatag sang mensahe. Ma'am Nim Patahala, good morning. Why na tawaras kag tiyempo mga K5 sa aton sining pagpangalagad sa mga way pa makabugtaw, nami pang tulog. Hoy! Pagbararangan ro ka mo dyan! Adlawon tanaran dyan! Bangon na kabukag magparya rigos! Bugtaw ron! Bangon na alas 5:57 mga ka-K5 oras sa ato sining pagpangalagad. Salamat kay kita naman kita sa Malunis nga adlaw diri sa K5 Balita sa Umaga sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, kid. Aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Thank you, Lord, for another day. Thanks God, it's Friday. Sa aton sining nga mga ka-K5. Kita sa Lunes nga adlaw, same time, same station. Dili lang sa Balitang K5 sa Umaga. Kaupod ninyo si ka-K5 Ray Espeja Umalay. Goodbye and good morning. Kampiyon sa balita, kampiyon sa